Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Sunday edition sa Aksyon! Lasay 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye na sa mga balita lokal. Gindakop sa Police Station 3 ang Medical Officer 3 sa Sagay District Hospital matapos ginboyayaw ang pulis nga na-assign sa check-up point sa Bacolod-Talisay border, Dalan Lacson, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 3 Commander Police Captain Richard Fajarito, naglabay sa check-up point ang doktor nga residente sa Syudad sang Sagay kag ginpaydalom sa kaigo nga proseso. Dugang pa ni Fajarito, ginpahayag sang doktor nga magapadulong ini sa Bacolod agon magpakayo sang bisikleta pang ginpanugyan sang pulis nga kun mahimo nga magbalik na lamang sa Sagay agud nga magpaydalom sa home quarantine. Sa Baylo, nabatian sa isa ka pulis nga gintawag nga gago sang doktor ang upod sini rason nga iya ginsugid. Pahayag ni Farito ang doktor kag pulis pareho nga mga frontliners nga kuntani nakahibalo sa mga pulisa nga ginapatuman sa community quarantine. Disidido karon ang kapulisan nga pasakaan sa kaso ang doktor nga sa karon preso sa custodial facility sang Police Station 3. Stenta naman ka persons under monitoring akong PUM sa nagpakigangot kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran kag nagkadto sa City Health Office kahapon nga adlaw Abril 4. Ini kasunod sang pandam sang Vice Alcalde kag paghatag sang ultimatum sa tubtub Domingo nga adlaw nga kinahanglan mapabalo ang 57 ka PUMs nga lost to follow up sa ila sitwasyon. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Familiaran sa kapin 70 ka nagpakigangot sa otoridad. 40 diri ang mga lost to follow up samtang iban wala nakahibalo
kung ano ang himon matapos ang 14-day home quarantine. Sunod sa BC Alcalde, may mga lapses man sa bahin sang BHERTS nga posible wala nakahibalo sa ilang mga function o kung kis alamang nakadtuan ang mga POMs. Ginalantaw man sang BC Alcalde ang dual tasking sa mga miyembro ng BHERTS sa kampanya kontra COVID-19. Ginpahayag ni pamilyaran nga ang BHERTS ang maghahatag sang certification sa mga PUM matapos ang 14 dias nga home quarantine, samtang CHO mag-issue sang final certification nga hiluay na sila sa balatian. Magapangayo man si pamilyaran sang opinyon sa mga abogado angot sa privacy law kung bala may ma-violate siya nga layi sa tion nga palayag ang mga ngalan sang PUMs nga napaslawan nga magpakig-angot sa otoridad. Why untat ang kinauganaay sa akon, bong, damo-damo. I'm happy to report nga daw nagkooperar. And ato nagkalat to iban sa City Health. Amo ni siyang problema, may mga lapses man sa aton nga BHERT. Si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. Ginabisuhan naman sa Provincial Health Office ng PHO sa Negros Occidental ang mga persons under monitoring nga nagakompleto sa 14 kadlaw nga mandatory quarantine nga maghimo sang precautionary measures sa sulod sang isa ka semana. Kung panugyan sang PHO nga dumilian anay ang direct contact sa mga miyembro sa ilang pamilya, hindi ipagamit sa iban ang ilan na usar nga makagamitan kag magsuksok sang face mask sa sulod sang puloy-an. Pagi sa Provincial Information Office, isa ka PUM ang nagpasalamat kay Governor Eugenio Jose Lacson sa ginhatag nga bulig umpisa sa unang adlaw sang quarantine Abril 1, 2020 sa una nga nakakompleto. O kung sang unang nakakompleto sang quarantine sa Mambucal, Murcia, 84 ka mga PUMs kag ginsundan sang 26 ka iban pa sa Abril 3, 2020. Sila ang wala man sa nabatsyagan nga sintomas sang COVID-19. Gina-finalize pa sang Technical Working Group sang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 kag tagdumalahan sang Bacolod Queen of Mercy Hospital ang Memorandum of Agreement anggot sa pag-usas sang hospital bilang Patient Under Investigation o kung PUI Center. Sino kay City Administrator M. Ang chair sang TWG, ang hospital ang sara makakomodar sang 34 tanan ka mga PUIs nga may mild to moderate symptoms. Ginpathag ni ang hospital ang maga-provide sa mga pasilidad kag mag-accredit sang dugang nga mga doktor, samtang City Health Office ang mag-augment sang dugang nga mga nurses kag personnel. Samtang pwede na makaakomodar sang persons under o patient under monitoring ang South Hills Academy sa Barangay Alihis nga among gindesignar nga quarantine facility para sa may mga travel history sa lugar nga apektado sang COVID-19. Nagpasar sang resolusyon ang Sangguniang Panlunsod sa Bacolod nga nagapangabay kay Mayor Evelio Linardia nga mag-provide sa temporaryo nga tiniran para sa mga doktor, nurses, health workers kag volunteers malapit sa pampublikong hospital nga ila ginatrabahuan. Suno kay Councilor Al Victor Espino, nag-author sang resolusyon maiban nga mga frontliners nga residente sang out of town kag naga-duty sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga nagakaangay lamang hatagan sila sang syudad sang ilang nga tiniran. Tuyo sini sunod kay Espino nga maproteksyonan man ang mga medical workers kag ang ilang nga pamilya. Sunod kay Espino para sa iya ang syudad ang maga-provide sang ilang pagkaon kag libre ang ilang accommodation sa tion nga iniya madayon. Ginpahayag ni City Administrator M. Ang may ginanegosyar sa karon ang syudad sa posible tiniran sa mga frontliners kasunod sang report sang diskriminasyon. Pero sunod kay Ang may pribado nga hospital lakip man ang CLMMRH ang nag-provide sang sleeping quarters para sa mga staff kag medical personnel. Gindayaw naman ni Presidente Rodrigo Duterte si punong barangay Andre Familyaran bungod sa iya mga tikang nga ginahimo kontra COVID-19. Sa isa ka video message, ginpahayag ni Duterte nga nabalitaan sini nga maayo ang trabaho ni Familyaran kag dapat ini nga ipadayon para sa Pilipinas kag wala na sang iban. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Familyaran nga ganahan ini sa pagtrabaho ilabi na sa karon nga tion nga nakapoy na sa mga nabatian nga reklamo sa social media. Sino kay Familyaran wala ini sang ideya kung paano
paano naglambot sa presidente ang iya ginhimo, pero posible may mga staff ini nga aktibo sa social media pag nakitaan nga madamo ang bulig nga nagaabot sa ila barangay. Sulo kay familyaran kadamo sang bulig nga nabatunan ang ila barangay gikan sa iyang mga kilala, kliyente kag iban pa. Suno pa sa kapitan palarehas sa karon ang effort nga ginapakita sang tanan nga kapitan sa sining nga krisis. Nagapati naman si familyaran nga malampuwasan ang ini nga krisis kung united kag nagakooperar ang tanan. Kung sa mo nga times nga do kapoy-kapoy ka nagitbala sa reklamo sa social media, di mapatian mo na ng mga statement to ganahan ka naman liwat Tangon ka naman kagubra. So ganahan ta mag ubra kung mapatian mo lang mga encouraging nga mga words. Si Punong Barangay Andre Familyaran. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginaprubahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang napulo ka sako sang premium nga bugas bilang donasyon sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo. Ang paghatag ginpatigan sa Negros Occidental Multipurpose Gym sa siyudad sang Bacolod. Nagtiglawas sa Nokpo si Police Senior Master Sergeant Charles Figueroa. Ang Philippine National Police ang isa lamang sa nagabulig sa mga health workers sa kampanya batok sa COVID-19 pandemic. Sila ang mumana nagapanguna sa mga quarantine control checkpoints sa bugos nga probinsya. Kadamuon sa kaso ng COVID-19 sa Pilipinas naglambot na sa 3,094. Pasobra 200 ka mga kongresista ay gadonar ang isa ka bulan nilang sweldo bilang bulig sa pagpakig-away batok sa COVID-19. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon! Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Aksyon Balita, Sunday Edition sa Aksyon! Last size 20 Action Radio Philippine Standard Time, Public sa Action Balita Sunday Edition, detalye na sa mga balita national. Padayon nga nagasaka ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa uli nga datos ng Department of Health, naglambot na sa 3,094 ang kadamuon sa COVID-19 cases. Sa pungsod sa diin, 76 ang na-record nga panibagong nga nagpositibo sa nakaligad nga 24 oras. Samtang 5 ka pasyente ang na-record nga naka-recover sa masakit kabangdanan, nga 57 na ang total recoveries. Kung 8 ka pasyente naman ang nagtaliwan bawod sa masakit kabangdanan, ngayara na sa 144 ang kaso sang nagkalamatay diri sa Pilipinas. Ginpahayag sa Department of Foreign Affairs nga mayoriya sa mga kaso sang Pinoy ngayara sa abroad kag nagpositibo sa COVID-19 ang na-record sa Asia Pacific region. Sa pinakauling nga record, mayara sang 213 ka kaso sa mga Pinoy nga nagpositibo sa masakit ngayara sa 11 ka pungsod sa Asia Pacific region. Sa Europe, may 160 ka kaso sang Pinoy ang positibo sa COVID-19 sa 12 ka pungsod, samtang 52 ka kaso naman sa 8 ka pungsod sa Middle East kag Africa. Sa Amerika, mayara sang record nga 41 ka kaso. Ang kabilugan nga kaso sa mga Pinoy nga yara sa abroad nga may COVID-19 ang naglambot na sa 466. Nagtaliwan naman ang isa ka Pinoy crew members ang MV Grand Princess nga nakadungka sa California bangod sa COVID-19. Ginpahayag ni Philippine Consulate General to San Francisco Henry Ben Surto Jr. napatay ang crew members adtong Abril 1. Nagpalambot naman sang pagpakiguno ang konsulado sa pamilya kag mahal sa kabuhi sang napatay nga crew member. Sa karon paday nga nagapakig-angot ang konsulado sa mga otoridad para sa bangkay sang Pinoy nga crew member. Kag sa dugang nga mga balita national, masobra 200 ka mga kongresista ang maga-donate sang ila isa ka bulan nga sweldo sa bulan sang Mayo para sa matikang sang gobyerno batok sa COVID-19 pandemic. Sa Facebook video, ginpahayag ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga 50 milyones ang pesos ang ila inisyal nga target nga matipon. Suno kay Cayetano nga pagkatapos ng Defeat COVID-19 Committee hearings adtong Miyerkules, ginistoryahan man kun diin mas kinahanglan ipain ang matipon nga donasyon. Dugang pa ni Cayetano nga sa karon ang ila bilog nga sweldo pa lang sa bulan sang Mayo ang nakasugtan sa mga kongresista nga ihatag sa gobyerno. Kung maglambot pa sa bulan sang Hunyo, magapatigan sang second call ang Kamara para sa panibag-o nga donasyon. Ginmando sang Department of Interior and Local Government sa Philippine National Police nga siguruhon ang seguridad sang healthcare workers nga nagaserbing nga frontliners sa COVID-19. Ini ang panawagan sa DILG matapos naluthangan ang driver sang ambulansya nga si Sofronio Ramilo sang Peter Paul Medical Center of Candelaria Incorporated sa probinsya sang Quezon. Suno kay DILG Secretary Eduardo Anyo, dapat tutukan sang PNP ang mga hospital kag klinika. Magluwas diri dapat
dapat nga dugangan ang police visibility sa tanan nga komunidad agod masiguro ang safety sa mga frontliners sa pungsod Pilipinas. Nagpagwa na sang direktiba ang Tiglikom para sa LGU nga magapagwa sang beripikadong impormasyon angot sa COVID-19 agud malikawan ang pagsala kag harassment sa publiko. Kag sa katapusan nga Balita National naghatag sa lokasyon ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao akon BARMM Ministry of Health sa rural health unities sa rehiyon nga pagagamiton sa maintenance and other operating expenses ang RHUs. Sa memorandum order ang ginpermahan ni BARMM Minister of Health Dr. Shafrula Dipatuan, ginsaad nga 20,000 pesos kada bulan ang ginpain sa iya talatapan para sa operational expenses sang kada rural health unit sa BARMM. Suno kay Dipatuan, importante nga matagan sang pondo ang RHUs bangod sila ang nagapanguna nga nagadulong sa basic health services nga ginakabig nga grassroots communities. Ang RHUs ang nagapatuman sa mga programa sa ikayong lawas kag ilang na report ang ilang outputs kag ginatingob sa provincial, regional kag national level. Last 6:25 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo. Sunday edition sa Aksyon! Last 6:26 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na sa Balita International. Mga robot doctors sa karon ang nag-check sa ang pulso sa mga highly infectious patients nga naka-life support na lang sa Italy nga among epicenter sa karon sa COVID-19 pandemic. Ginkalipay ni sa mga doktor kag nurses mga dako ang bulig labi na nga isa sa makabulig pauntat laptas ang virus ang social distancing. Sa karon may 109,827 ang kaso ng COVID-19 sa Italy kag 14,681 nang nagkalamatay, samtang 19,758 naman ang naka-recover. Kag sa atong nga sports balita, ginanunsyo sang Los Angeles Lakers nga negatibo sa anuman nga sintomas sa COVID-19 ang mga nabilin nga miyembro nga nagpaidalom sa 14-day quarantine kag home isolation. Sinabaluan una na report sa Marso 19 nga may duha ka mga miyembro sang team ang nagpositibo rason nga naghimo man sa inisyatibo ang grupo agud masiguro ang safety sang tanan. Sa payag sang team magasunod sa health and safety guidelines nga ginapatuman sa gobyerno mga players sa piyak nga natapos na ang ila isolation period. Samtang ang Brooklyn Nets nga ila kontra sa isa ka game antes na diskubre nga may nagpositibo ang may 4 ka players nga nagpositibo man sa amo nga balatian. Last 6:28 Aksyon Radio Philippines Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karon nga adlaw Abril 5, 2020.
Kini man nga adlaw ginasaulog ang Domingo de Ramos o kon Palm Sunday, ang pag-umpisa sang Semana Santa. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu, una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!